Nabungguan sang depang pasahero nga jeep nga among gintunaan sang pagtakilid sang taxi pasado las 10:40 sa intersection sa Taft North kag Benigno Aquino Avenue sa distrito sa Mandurriao. Ginkilala ang driver sang taxi nga si Wilfredo Colendres, 58 anyos, kag ang driver sang depang pasahero nga jeep nga si Chloe de los Santos, 24 anyos, kag residente sang MH del Pilar sa distrito sang Haro. Pabalik na kuntani si de los Santos sa ungka gikan sa city proper kun sa diin halina man sa Mega World kag padulong kuntani sa Haro si Colendres. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Chief Master Sergeant Ariel Longares, traffic investigator sang Mandurriao Police Station, ginpahayag sini nga nagbeating the red light si Colendres nga gintunaan sang pagbunggo sang PUJ sa likod nga bahin sang taxi, bangod na go signal na. Dugang pa ni Longares, bangod sa mabasko nga impact, ini ang gintunaan sang pagtakilid sang taxi. Minor nga pilas ang naangko ni Colendres kag gindapatan gilayon sang nagakaiyo nga pagbulong. Maswerte naman nga wala sang napilasan nga pasahero nga sakay ang jeep, samtang wala naman sang sakay ang taxi. Balita nagikan sa syudad sang Iloilo, Stephen Burgos Isuan, nagabandera sa matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.